Ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by Emperador Coffee Brandy. Sarap maka-feel good. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramon tagpalabati region-wide, mga pangalagad kita sa Nabilin. Isa ka oras, duha ka minutos karon nga adlaw. Miyerkules, petsa 4. Bulan sang Mayo sa Giapo na pabili ni sa tuig 2022. Limang tulog na lang ho. Eleksyon na. Preparar. Miyerkules naman natin sa pagpalagad sa kinahanglan liwat naman natin nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sini nga mga kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sa matagadulungan oras sa kagabiyon ng ato sa Patrol 2, Crossfire Patrol kay na panagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacloban sa Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Pang Miyerkules nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Ang ato nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, Justin Report, breaking news, flash report, the return of the comeback, News Center ang pagbabalik ni Aksyon ang Dipensor.
Updaman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Palico. Sa kinandan, ang inyo sinialagan, ang inyo sinigang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din nyo ako sa labilin. 59 minutos ka pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa aton nga mga viewers, sa ato sa nga Facebook Live, palihog lang i-like, kag i-share para ang tanan makalantaw man kag maka pamati diri sa ato sa nga pagpangalagad. Sa mga nagapapili ti sako na ni ang gios-gios nila, iba na ganin nito, hindi na ganin guro katulog mo. Si Pabla, di man na lang ka adlaw, limang tulog na lang ti ang tawo magadesisyon na. Ang eleksyon Mayo 9, Lunes pangadlaw. Kinanglan nga i-kondisyon gid sa aton nga mga bumuluto bla. Kinanglan nga i-kondisyon gid ang inyo sining lawas sa adlaw mismo sang eleksyon. Ang mga bawal sa eleksyon na simple mo lang. Vote buying, lay korban, damo nga pagsulundan nga pwede nyo ginsundon pati on sang eleksyon kabalo naman ka muna. Hindi ka muna masugiran kay pila na ka-eleksyon ang naglalabay. Sige, balo na kamos na kung ano ang mga bawal kag ang hindi bawal. So muna nga sa adlaw mismo sa eleksyon na hindi na ka mo magpulo paligis pa. Soprano pa, buto na. Kay para hindi ka mo maabtan sa puwerte ka labang nga pilahay kag puwerte ka pa ang panahon. Kinanglan nga aga pa sang banwa, kondisyon yung lawas nyo, bugtaw aga pa, paligo, kag magkadto sa inyo nga presinto. Ayos, parang wala problema bla. Parang everybody happy kag hindi ka na makwan, hindi ka na mabudlayan pa sang imo sini nga sitwasyon kon adlaw na sang tsimpo. Hindi bala toto Jeff Hardy Saison. Isa ini sa mga pisan nga empleyado sang LTO San Carlos. Ang akon idol si Toto Jeff Hardy Saison. Tao man ni sa una ni Mr. Rioben Tampos, ang LTO chief sang Bacolod bla. Ang siya pa sa una ang LTO chief sa San Carlos, isa sa mga trusted ka mapisan nga personal ni Mr. Rioben Tampos, Toto Jeff Hardy Saison. Si Kuya Maki Kayong. Ano pa check attendance si Kuya Maki Kayong ho? Ngayong gabi kadala kay Kuya Maki Kayong kay Borgs Asa. Wow, si Borgs Asa ra naman. Si Toto Hernando Holibar. Ara naman. May gabi dala kay Toto Hernando Holibar. Kay Ibon Butcher sa Germany, mayong gabi gid naka-like ni ka naka-share si Ibon Butchero sa Germany. Iya pamilya tamya lang sa may Banwa sa Murcia. Si Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga Dungganon boys mayong gabi gid kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Toto Romel Tabungkay. Aranas Toto Romel Tabungkay pa-check attendance man siya. Ay, puwerte. Si retired police captain Dingdong Guzman Severino, mayong gabi gid, ginatamyaw lang ang mga
constituent yan nga mga tinubagano na. Alin na kay Police Captain retired Dingdong Guzman Severino. Napaurok-urok siya. Ang mag-asawa si Jessica kag si Girans Barela. Para na, pa-check attendance man dira sa may Villa Anghila. Ayos! Kabuot lang mo ha, kag like kag share gid ang aton sa program para ang tanan makakita kag makabati sa aton balita. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. How's si Madam Vanessa Mayo sa niya? Good morning, Action Eric. How's it going? Hello lang to my cousin, Insilay, to Olgoles family, kag sa sister ko, Mrs. Alvarez. Sang tangob, salamat gid from Minnesota State, USA, Vanessa Mayo. Oy, puerti. Abid listener man isang Aksyon Radyo Bacolod. Si Torco Giyongko, may gabi gidra kay Torco Giyongko. Ara man siya pa urok-urok wa. Pamati sa Aksyon Night Patrol program. Check na nga to sa nga Patrol Tubi, nga to sa nga Crosswind Patrol. Ibaloon tang sitwasyon sa Bacolod sa report ni Action Eddie Raboso. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod. Maging respondiran sila. May traffic accident dira somewhere sa may area sang NGC. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Action Eddie Raboso sa Patrol 2. Action Eddie, may gabi. Good evening, ladies and gentlemen. Pila na lang kaadlaw, ari na hinahulat sang tanan. Kung kamusta, kung sino-ayhan. Oh. Sino-ayhan ang mapilian ang panibagong mga pungko sa mga pwesto, incumbent ayhan, o kung mga challenger, budubuksing. Actually, Dubuksing then, ba? Yeah. Kung ka-proceed ka mo NGC, Pakadto kami, actionary. okay, dito mo hindi ka PM sa to, no? Siling ko, relax lang ka muna kay ara ng patrol, Relax lang kamo danay. So, Kay sa relax lang sa nga ning aton lugar, sini nga mga politiko subong. Mm. Kay pila na lang ka adlaw man nga papugong-pugong sang ila nga kaihion. Kung sinogid ang madawog sa ila, no? Pero so far, reaction Eric, amo na subong ang istorya man sa mga kolokapihan, bala? Kay amo na ang manamit nga padalundon sa kape ang istorya politika. Kay kadamo daan sa mga nagaginawa nga istorya, kadamo daan sa may dumabinon anay na, mayo man kung matapos na ni, kay actually reaction Eric, kung hindi lang bala Pilipinas alone or hindi lang Pilipino alone ang nagahulat-hulat kang ginatawag nga politics diri sa Pilipinas. Miskan ang mga OFWs, miskan ang mga ang mga foreigners man bala nga somehow may pamilya diri abis Pilipinas, nagaabang-abang man sang ginatawag nga politics diri sa may Pilipinas. Tikis adaan kadamo gali action Eric, no? So, nakita naton sa record ba lang, pinakadamo nga lugar nga under Comelec control. Amo ng Region 10 dito sa may bahin sang Mindanao ayon, like Misamis Oriental. Di kabalo ka naman nakagi man di sa una to bala, Comelec control, di bala, sa may Banwa sang Moises Padilla. Di kabalo naman kita sang palakad nina. Palakad dira may nahugot nga pagbantay sa mga military, hugot nga pagbantay sang kapulisan, kay para mapasiguro lang nga safe ang eleksyon kag malikawan ang pagdinayaay. Ti amo na ang pinaka-importante dira. Kay kabalo ka action Eric, pares na papili ta sa pagka-presidente. Panumdumo naton 6 katuig na mapungko, 6 katuig nga magpamuno sa aton. Ti mambal lang ang iba niya nga
depende man na nagyapon sa imo ang lakas sa imo pangabuhi sa imo sini nga diskarte. Pero hindi gid ya dako gid ya ang contribution sang local government unit sang gobyerno nasyonal sa aton sini nga pangabuhian, especially nga sila man yang makapangita gid paagi sa mga pangita solusyon sa mga dalagkuan nga problema, especially diri sa aton sa ang aton sini nga mga employment diri sa may Pilipinas. Ang iban kadamo sa mga nakilala tanga nagapa-abroad na lang bisan kisa lain ang graduate nila paglambot sa abroad ma-DH kay para lang makakuha sang dako-dako nga sweldo kay kung diri ka lang magsalig sa Pilipinas daw alang-alang gid. Mas ginapili na lang nila nga bisan nag-graduate sila 4 years pero kay wala di sang oportunidad dapa abroad na lang. Kaya para sa explain sa amon sa una, Black Action Eric, i-share ko lang kadali. Pares na, mascom kami. Mascom graduate kami, butang ta 24 kami kabilog. After na graduation namon, pilagid di ka mga media personnel ang ma-retire o kung ma-resign, nga posible kami ang mabulos. Butang ta, isa duha. 24 kami ang na-graduate, di panghansak ang iban. That's why nga may mga, hindi magsiling naliligaw ng landas. Kundi kisa ablang imo eskwelahan, budlayan ka nga makangita obra nga dira mo ma-apply ang tanan mo na eskwelahan. That's why a privilege ka pasalamat kami. Kami nanday Action Dorel, nanday Action Dale, nanday Action An, nga ari kami sa field of expertise namo na tupa. Kung ano mong eskwelahan, diri kami na tuon nga trabaho. Galing kay amo ginakisa kay depende kisa mo sa lakat sa pagpalakad sang ginatawag nga gobyerno kalain man kay kisa sa mga survey balon nga kulihot ang Pilipinas. Galing kay makita mo ginatuod ang healthcare system nato, ang justice system nato diri sa Pilipinas kisa kabudlay gid. Galing kay isa ta sa pigado nga pungsod. Pero kung mabutang ta sang nami man nga leader kasi mapahagan-hagan ang korupsyon kag mapahagan-hagan ang kapigaduhon kag mabuligan especially ang mga pigado gid generic kay amo na dapat ang mga bululigan kasi sa tanan niya mo ang kumbaga ang mga kapulisan sa pambalon ang mga krimen nga nakatabo ang mga illegalidad nga nakatabo it all boils down tungod nga pigado ang tawo. Kung hindi man ang pigado tawo sino gid may makuan sang kabuhi yang mabaligya da siya 300 pesos ang ma-income niya tapos ibaylo sa iyang freedom kay kumadakpan sa ti magpreso sa wala pa bail di bala ti amo nang budlay ang iban hindi man natani kawapan galing kay ti wala ipakaon sa iya pamilya ti mangawat na lang mga amo na nga mga buta actionary ang mga gina-consider man sang aton sini nga mga kaupuran sa aton sini nga mga ka-aksyon. Pero so far diri sa palibot ng syudad sa Bacolod, aside sa may aksidente sa NGC nga matimbre kita dugay action Eric no. Kung nakaabot pa kita sa area, hibaloon nato na kag sa dugang nga detalye bantayan na lang kay hambalon ko lang karon si Action An kung pwede nako kasulod regarding sa nasambit man nga aksidente. Observation report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Action Eden Aboso. Diabet, unang report sa ito sa Patrol 2. Balikan talaga sa Action Eden. Basay makasulod sa dugay-dugay. Kaya may report kami vehicular accident. Natabo dira sa tubangan sa New Government Center. Kag ang final report sa ato sa Patrol 2. Inasa pagbalik ka report ni Action Eden Aboso. May gabi dira kay Kuya ko Ayan Galimba. Ang amon presidente, ato presidente sang Bacolod Eagles Club. Gamonitor gisaw sa ato sa Facebook Live. Salamat gid kay Kuya Ayan Galimba. Kuya, may gabi. Always halong. Kag God bless you and your family. Of course, ang aton Bacolod Eagles Club ng mga member and officers. Naga-monitor gid, no? Sakay prima ko Malisa Magbanwa, kakay primo ko Erwin, no? Erwin or Ervin? Ervin or Erwin? Magbanwa, no? Monitor sila sa ato, no? Nakapuli sila lin sa bakasyon ay, no?
Sakay Madam Maria Luz Gabaran Abkilan, bawara gid siya. Si Madam Maria Luz Gabaran Abkilan and family dira sa syudad sa Kamangkalan nga monitor gid sa aton. Classmate ko si Joe Oliveros. Monitor gid sa aton si Joe Oliveros, ang akong classmate dira sa area sang Banago. Sakay Egzy kag kay Toto Joconi Esteves and family dira sa Valladolid, happy listening lang. Kay Jules Locasan, wala mas Toto Jules Locasano. Si Romel Tabungkay, pa-check attendance man. Si John Villanueva Malunes, kag si Adel LL, pa-check attendance man wa. Si Ma'am Gina Gonzaga, baw nagamonitor gid. Salamat kay Ma'am Gina Gonzaga. Mayang gabi gid. Kay Julie Militado Patrimonio. Cathy Ver, mayang gabi gid. Sa kay Shane Anthony, dala sa may New Jersey. Salamat gid sa imo dira nga pag-monitor, halong always. Kay Nunoy Paglumutan, may gabi dira kay Nunoy Paglumutan. And salamat sang 50 stars ni Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Kinatamyaw lang pamilya dira sa barangay Pandanon, DSB. Kay Alex Montesa, kay Milili Uligo, sa kay Lily King, Mikey Montilla, Alma Uligon, sa kay Vanessa Kagdok Matmayo, kay Noel Amar, kay Arthur Jeff Villasur. Panamyaw na kay Jinky Jalagdon. Salamat kayo sa imo sa nga 50 stars. Sa kay Gino Aro, may gabi dala kay Toto Gino Aro. Sa kay Madam Josie Cañete Patinyo. Wow, ara si Madam. May gabi Why kita da? Una ko ng report ni aksyon Nelson Patinyo kay ari siya sa line number 2. Live report gikan sa 1st District, area sang Toboso, Calactrava kag syudad sang San Carlos. Nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon na sa Patenyo, line number 2 sa report. Sor, may gabi, please kabihin. Yes, aksyon na rin kaming gabi man, kag sa atong sining mga ka-aksyon na mayad na gabi kaninyo tanan diha. Tiga paminaw karong gabi, murag malagmit, init kayo. Mauni sa ang resulta sang mainit nga panahon aksyon Eric. Kag ang balita naton karon nga gabi, ang may angot sa nag-abot nga mga augmentation sang mga katapos ang kapulisan sa Tubuso, Calatrava, kag San Carlos City. Dirita tutok sa Calatrava aksyon Eric nga kung sa diin may ara sang 40 ka mga barangay, kag may madamo nga mga presento ang pagkakatuan sa aton sini augmentation unit nga nagabot kainalin sa nagkalain-lain nga mga police station. Send off nila karon nga adlaw. So kini nga gabi gid lamang paghalin nato didto sa may evacuation center kun dinhi sila ang nagapahuway-huway ginhimo nga barracks para sa ila sini nga pag-deploy sa maabot nga Sabado sa nagkalain-lain nga mga pooling ka precinct o kon na clustered precinct sa mga barangay diri sa Banwa sa nga Calatrava. Karon nga gabi nagapatigayon man sa briefing si Police Major Lumiain Lidawan sa mga balago nga nagabot kon diin sila ma-assign kag yaman gin site kag gin istorya ang ang mapa nga ila sini nga pagkakadtuan sang mga nag-alabot aksyon na Eric. Aksyon na Nerson na nag-alabot sa Calatrava lang ng ila area ya. Calatrava gid lang ni ila area. And i-dispatch na sila sa mga hinterland barangay sa Calatrava, especialmente sa pagdulong kapag papanaog sa PICOS machine na aksyon na Nelson. Yes, amo ni sila ang mga personnel. Pilas na kabilog na aksyon na Nelson? Pilas na kabilog? 64 ini sila kabilog. Okay, halin na sa kwan sa Nopo.
alin isa sa Nupo pero ini nga mga personnel ginpang pull out alin sa mga station bla. Okay. So, alin sila sa Nopo, pero ina sila yan na destino sa mga nakalaing nga police station nga ginatingog puwersa na sila sa Banwa sang Calatrava. Yes, correct action Eric. Kag may 5 pagid nga diri gid mismo na assign sa Banwa sang Calatrava ang gin pull out man kadumdum katong antes ning nagligad nga bulan may ara schooling. Okay. Nga ginimo nga aton sini nga mga kapulisan. So 5 sa mga na-assign diri sa Banwa sang Calatrava nga nakabalik na mga 3 pa lang kadlaw gin-recall ang ila sini nga assignment. Okay. Dito naman sila sa may RPHAW RPHAW sa Regional region. Police Holding Unit sa PNP ginbalik sila dito. Ate, laban ay asay to sa Panay naman sa mga lugar to sa probinsya, guro? Do mo gitong nabatian ko. Iban dito do atos kapis. Amo na sila ang nag-schooling nga 5 nga unit sa Calatrava PNP nga gin-recall sila balik sa region. Para i-assign sa mga banwa man tukang syudad sa mga probinsya dito sa Panay. Na kagang nabatian naton action Eric ang iban sa ini may assignment sa Aklan, Kapis, dogin pang distribute ni sila action Eric. In fact, ano yung Bacolod City Police Office, gani may mga kapulisan mga diri sa Bacolod City Police Office nga gin-reassign dito sa Panay man mong giduga man to persa sa Panay to. O may ara man ang nag-abot gani diri nga wala bala nag-schooling nang kulang schooling bla. Oo. Nga taga Bacolod ning abot diri sa Banwa sang Calatrava gin recall man to. Oo, kay ti election time. So kung kinanglanon kag jutay unit yo sa Panay sa mga banwa kag syudad dito sa probinsya, kay ti ang Panay is Guimaras, Iloilo, Kapis, Aklan, Antique. No, mao na sila. Damo-damo na to sila yung mga lugar mga banwa nga medyo kulang-kulang puliso dito na gin-augment action Nelson ang Bacolod kag ang Bacolod ya mo na may gipadala dito siguro ang province. I doubt kung may gipadala dito sila sa region man. Ang province? Oo. Temo ni sila kung magipadalagin man magipadalagin balik sa RPHAW. Kung magipadalagin man guro ya basi kuan lang na ya pila lang guro kabilog to kati ang Negros di medyo kulang-kulang man pulis man mo. Mo gani man amo Okay. na gani nga I don't know nalipat ako kay na mamangkot kay na kay Colonel Aliada kay na kung ang Bacolod City Police Office kung nakahatag man augmentation kay ang Bacolod City Police Office actually kung puwersa pagabalan daw sila sufficiente na kami ya. In fact, kada eleksyon nga niya, ang Bacolod dugang pa kag nagabulig pa taos no po mo. Amo gani, kay manti kon basihan ta lang ti ang tubuso ha, una-una ang tubuso, pila man lang na siya man lang nakabarangay mo. O ti gamay man lang dayang PNP, San Carlos, wala man kontra, wala man kaayo sang sang dalag ko abing dapat gid nga lantawon sa Comelec ang Banwa sang Calatrava mo gid ang kayara sa area of concern. Muna nga gin-augment actually ginapaabot pa man ang tropa sang Philippine Army. Okay. Nga mag-aabot sa sini nga mga inadlaw kay manti Sabado pull out naman ni sila mo. Pero ang Calatrava sa silimo bago lagi may nagabot na 60 kabilog. Ang Tubuso kag ang San Carlos may figure kung pila kabilog nagabot sila to ya. Chiko nato na action Eric base guro boss ma-check naton. Okay. Ang kon pila kabilog ang nag-alabot sa ila ditong augmentation unit kay manti sa nasiling na naton ang Calatrava mong pinakadamo mo nga barangay. So sa imo nga area daya ang Calatrava do Balantaya ni magluwas ang Calatrava ang Tubuso kag ang San Carlos hindi man masyado ya init ng politika no. Actually, ang Tubuso, hindi man ta kasiling nga hindi mainit kay nadumduman mo, duwa nang nadali da mo. Ay, kali ka? Oo, duwa na dang napatay. So, posible may ara gid guro porsa man nga idugang nas Tubuso. Oo, may ara gid. Kay halos sa nanotisya naton action Eric, sa kada eleksyon daw may augmentation gid man nga nagalabot. Oo. Sa pero mga area mo. Pero nga magalabot, depende na sa kuan sa lugar lang kung init ang politika or may mga presence ng mga armed group Siyempre na mo na dayang mabot na mong alimbawa na Calatrava, si Pablo Calatrava, si Sintagid Kabilog.
64. Tiya makmo damo. Di wala pa nalabot ang augmentation nga ibubo Oo. di sang Philippine Army. Correct no. Oo, kay may ara pag nang iya ka Philippine Army nga ipadala man na diri Ang mga kay area of Mati. concern diri nga Banwa kag syudad sa probinsya tamo ang damo guro pwersa nga idagdag ro action na Yan, isa na Calatrava, Moises Padilla, Escalante, Isabela. Isabela, naamon ang mga area. Mga Himamaylan. Oo. Mga lagyo yung mga lugar bla kay kusa hindi man na mapayway kun way man niya kontra ng mayor ti kusa mga full presence bla sang armed group terrorist bla. Mo gani man kay may mara ko isa nga mga grupo bla nga samong. Kanang samong. So Calatrava ang Calatrava subong gabi da 60 na kami mga briefing ipatigayon da 64. 64. Oo. 64. Nagalabot dire kagati suno sa kaya Major Lidawan. Tapos naman ang ila sini nga command center nga ginestablisan nila so amo ni ang mangin na eyes and ears sa operasyon sang PNP sa panahon sang election action, Eric. Sir, nandito na po sila para tumulong sa ating election, national and local election 2022. And nagpapasalamat ako sa mga chief of police na pinanggalingan ng mga augmentation force dito sa area. Nandito po sila para mag-duty sa area ng Calatrava kasi tayo po yung pinakamaraming voting center and pinakamaraming barangay. So hopefully maging siya secure, accurate, free ang election natin. Yan lang po, maraming salamat sir. So mo to tingog ya? Ubos man Tagalog. So siya na ang ma-supervise ang 64. Siya na. Siya ma-supervise. Bali ang control kag supervision under sa iya kag i-deploy na sila nga 64 sa mga barangay nga makabig naton layo-layo kag of course ang seguridad importante ng Picos Machine nga dalon to kag ipapanaog after election mo. Kag sa obserbahan nato na sa actually action, Eric, sa kada barangay bala. Sa kada barangay duwa man lang naka PNP personnel mo. Ang gina-deploy dira. Okay. Duwa ka PNP personnel sa kada barangay. Kaga tapos hindi man natanan dito ya dalon gitanan sa mga barangay o polling precinct kay manti binlan man na nila diri sa may station. Ang design sang sang hepe sang Calatrava sa isa ka barangay duwa lang ka pulis. Duwa lang ka pulis na naton mo gina-permi actually ang nagkakatabo. Sa pila na ka eleksyon nagligad, duwa lang na iya ka pulis. Pila ka presintong isa ka barangay aw? Mayara man duwa, mayara isa, mayara tatlo, depende sa population. Kapag hindi ko kada presinto na do mayara ginaya pulis nga i-deploy mo. Wala. Wala na iya. Lain ang disenyo niyo da? Ang nagkakatabo sa pila na naka-eleksyon actually natabo di action, Eric. Ang na-design niya para sa isa ka barangay kung pila ka bilog ang sa isa ka eskwelahan. Okay, mara da barangay mga duwang eskwelahan mo. Oo. So kung ang isa ka barangay may duwa ka eskwelahan, sa isa ka eskwelahan duwa lang na ka PNP personnel. Oo, sa kada kada barangay, sa kada eskwelahan abi. Tapos kabalokan man niya sa mga army nga wala na igatinir das lugar da. Gani. Sige mo na sa libod suroy. Pero ang gatawag bla ko sa bla gamo-gamo hindi gusto na mabita gusto na may kilala may pulis kada nga may presensya sa pulis na mo. I-double check abilit action na Nelson ang hepe sa Calatrava kung basi may mga lain sa nga disenyo bla nga magluwas ang duwas ang unang nga practice na basi madugang-dugang nga kay tisipa bla 64 na kabilog sila double check lang abi dirang ilang deployment plan abi da ni kwan sa hepe da. Check naton action, Eric, kay sa pagkabalo naton amo man ni ang plano pod, amo man ni ang nakaplastar sa ila. Okay. Kag nagliligad nga eleksyon kapila naman ta naga-survey duwa gid lang na kabilog actually.
Sa isa ka barangay, 2 ka pulis lang. Duha ka pulis sa ginhatag diya. Tiga ano na sila, badi-badi lang na sila. Oo, halimbawa, Diba, sa isa ka barangay. Sa isa ka barangay, kung may 2 ka presinto, abi, 2 lang ka pulis da. Duwa lang na ka Di pulis. man na permi kung 2 ka presinto, bla, hindi man layo, bla, halimbawa karon ang isa ka presinto, ito kung spiyakto nga sityo. Ay, hindi isa ka-eskwelahan man lang na ya. Sa eskwelahan. O sa isa ka-eskwelahan, duwa na ka clustered precinct o tatlo ka clustered Sa precinct. piyakto, abi, may eskwelahan man to, abi. At tilain naman to yung nga pulis Basta kada presinto, 2 lang ka pulis, mo na. Amo na sa isa ka sa isa ka barangay, sa isa ka eskwelahan. Duwa na ka badi-badi ya, duwa lang na Sige. sila dira. Pero depende base kon madugangan kay ti kabalo naman tanga daan nga ang Calatrava medyo mainit-init. Base hindi naguro 2 o kun base 3 or 4 na ka mga PNP personnel plus pagid sang presensya sang Philippine Army nga naga-rubing sa among area. Si Chikonta na action na Eric, ayo na pamangkutunta kay manti mainit-init ang Calatrava kay kung 2 lang sila layo pangadaan ng mga barangay di. Tapos makapoy man na sa 2 kung may sila relibo, bla. Mugani man. Ang kwada importante da ang security detail blang ilang nga schedule kung ano ilang schedule sa ilang security ilang, detail bla. Nga dispatch na bla. I-double check lang sa hepe Daxon Nelson na. Yes, check na boss action Eric kung Sige. ano gid ang design sang ila sini deployment plan Ah. para sa isa ka clustered precinct o kung isa ka eskwelahan action Eric. Kagati Okay. sa Sabado, sugod na ang final testing and sealing sang aga, maupod naman ni ang mga tropa sang kapulisan dito mismo sa area kung sa diin ipatigayonon ang final testing and sealing. Kag diri may baluan kung ang mga makina nga gamiton sa eleksyon normal o kung nagagana diri na mahibaluan action na Eric. So mo na ang pila ka mga impormasyon kabalita nga madulong naton karon nga gabi para sa action Night Patrol. Ka-action nyo Nelson pati nyo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa Rizal Pateño reporting live dira sa may First District ka-coverage sang Calatrava, Toboso kag syudad sa San Carlos ng deployment sa aton nga PNP amat-amat na nga ginapadala sa mga banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Tang Calatrava report na action Nerson 64 ka mga PNP personnel ang nag-abot sinigid lamang nga hapon. May kapidala kay Sir Benji Di Paula sa kay Senior Fire Officer 4 Sir Benji Di Paula dira sa amon nga Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy. Sa mga firemen dira may gabigid sila kalima na mag-burn out sir. Kamo ginang pagbago sa aton nga kwan, pagbago sa aton nga appliances. patay siga kalima na sir. Happy Fiesta kali dira sa may Tabaw Baybay San Enrique ho. Happy Fiesta sa mga taga Barangay Tabaw Baybay San Enrique. Alin na kay Toto Babet Ang alam mo Toto Babet, gili ba kulong kabalo si Romel Tabungkay gili. Uya man taba. Toto Babet Tabungkay, no? Sa kay Emi Esmeralda Dolido, kay paring Ryan Borjada may gabi gid. Kay Ray Flores Baryoga may gabi, Eram Pagunsanda. Tamiyaw lang si Riniel kag si Danjin kapaurok-urok subong panamiyaw halin kay Ramram Pagunsan bao puerte. Dennis Nuestro may gabigit kay Timay Bilyarta sa kay Ersan Onosnam kay Elbera Hilogo may gabigit kay Elbera Hilogo Katebera sa kay Julie Militado Patrimonio. Pa-check attendance lang si Shane Anthony para sa New Jersey, ga-monitor man sa aton. Salamat gid. Kay Smigol Baggins, may gabi. Kay Martin Aliling, Helen Esco Sarita, kay Vanessa Mayoda, may gabi lang Kag mayo lang pag pamati, no? Check na rin sa action, din na boso. Be kay base ko na
nakalabot sa serya sang kwan sang aksidente kadto nagkwan di sa daw kwan di do naga-indicate na sa no. Sakay Morina kag Norman Alvarado da may gabi no. Sakay Morina kag Norman Alvarado dara sa Panukoy ka paurok-urok sila no. Check tabi signal ni aksyon na Eden Abuso dito sa area sa NGC. Check tabi kung ano kadako ang aksidente. Action Eden, lapis come back. Action na Eric sa mga nagalinabay dire sa NGC, di kabalo naman kamo may aksidente dire, medyo traffic gidya kita gani dugay-dugay ginakalambot. Bangod sa traffic dito sa dalan. Di ang sitwasyon reaksyon sa tubang sa NGC mismo, mixer truck kag motor ang enkwentro. Inisyal din naton nga nakuha basta may mga hinata dira nakakilala. Ang aton sa biktima nga driver sa motorsiklo si James Hernando taga Purok Langki, Barangay Mandalagan, Aksunere. Sa liwat, James Hernando, Purok Langka, Barangay Mandalagan. Bali ang sitwasyon diri kay gina ang kuani sila ang mixer truck nagsulod gini Aksunere kining biktima o kung nagsilit bala sa tubuhangan nga bahin sang mixer truck sang nag-abot kita diri kagina wala yun lamang madugay diri sa may government center sa linapta lang gani Aksunere kang sorry sa kanang pamati ha ang dugo pala pero gintinguhan pa man sa gina nga makuha ang driver kay dala sa hospital pero base man diri sa mga nakakita critical ang kondisyon sang sining driver. Sa initial na yung informasyon ang motor Honda Click 125. Okay. Kag ang nagdasok ni siya sa nawalang pangunahan nga guma bala. Wow. Sang sining mixer truck. Kung makita mo na kung gatiyo gahapon sa nga Facebook live kay tungod bala nga sa kadamuon sang tawo medyo daw bulubudlay gid ang signal Aksunere. Okay. Pero ari pa di subong diri gid mismo sa atubang sang NGC kung kalabay gid sa NGC diri sa may gasolinahan di ba tubang NGC mga inasalan tapos sa tupad may gasolinahan. Diri gid na di Aksunere bali ang mixer truck facing south. Pag dapat ayon pang investigasyon sa kapulisan pero di ba may subject kung same way sila abi o kung sugata galing kay sa sitwasyon so may nakakain kuha na bing motor mo kay ang motor sa nerek ni sa kabilog so nagtaklo na yung kabilog kay nagkaladunot kiti usually man kita nang kapila naman kita nakakuan sa amon nga mga aksidente. Usually nga amon nga mga sitwasyon. So medyo nasigdak-sigit ang padlagan sang sining victim. Actually, may personal di gani from DRMO kag may ara man sang BSP nga pasta di balasang tubig sa area kay perde kadamo sang dugo kina pangita di gani ang driver ang mixer truck niya ka Tectonic Concrete Industry. Oo, iya ka Tectonic Industry sina kami pa ang hindi ako driver sang truck hindi lang driver sang wala pero damo gid Aksunere nakakuan kagina naka-witness kay ang NGC gani subong to damo gyapon tao kay man naga picnic nagabanding ang iba nga mga tao kung ay ang aton sini nga Facebook live sige lang katiyog sunod nabuka ni ang right nga bali ang igo niya right left nga suga sang truck kay medyo taas mo. Dito tupong-tupong ni sila tanawon sang motor sa diri sa area kadamo di subong sang mga kadamo sang mga nagalapta bala nga mga glass sang motor kag ari man di ang motor sang victim naperte ka
kadunot ang guma ang action Eric. Would you imagine nagkalautod? Ang pangunay niya perte ang kadunot sa as in daw hindi mo lagi diya masibalaan nga motor. Bago panigani nga motor kay temporary plate number pa. Uy. Pero amo pa tong hinahulat-hulat pa ang investigasyon sang kapulisan, especially ang medical bulletin. Sige. Sang sining victim, dugay-dugay action Eric ang mabalik kita kay nagambal naman ang taga Police Station 4 nga base makahatag sila detalye kag update sa medical bulletin in a while. Sige, hon ko lang nga kon sini nga Facebook Live. Okay. Para makita man sa ngatan sini Action Eric mga ka-action. Live diri sa bayan sang NGC Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Eden Aboso reporting live dira sa Maynyo Government Center. Aksidente. Ang latest medical bulletin karon sa nga biktima hibalaon ta na karon sa pagbalik sa ato sa Patrol 2 muna sa mga motorista ba halong-halong gid kamo kapag mong motor to dito puslan kapag nagasakay to sa motor nagabi dala kay Maninoy maeng kay Maninay Chari sa labasyon dira sa La Carlota City kay Kuya Carl B. Mac may gabi gid nagapaurok-urok kin siya ho may nga gabi man kay sa Sitio Ambakan pamilya Villalba, Jomar, Gloria, Roland, Joe Phil, John Paul de la Cruz, kay Mama Julie Dunesa, alin kay Jose Pacifico, sa kay BB Gregorio Yulo sa poblasyon DSB, may gabi gid Utay Benedicto, mayong gabi, Mario Olvido Aquisa, dira sa may Dako, ginatamiyo lang si Dako, Iskari, sa Hacienda Loguay, kay Paul Kenneth Rojo, kay Richel Aguarinze, may gabi dira sa imo Aprik Mandi Uya kay Christine Minyes Villalobos nagapaurok-urok Kidhuma Lumina may gabi sa kay Ercil Flor sa Victorias Leia Halandoni Galino dira sa may gamonitor man sa aton kay Marisol Ticao kay Raymar Biranyo Lingoste dira sa barangay Gimet La Carlota kay Michael Cordero dira sa Kabangkalan City sa kay Ruel Sinilong da may gabi gid kay Michael Cordero gapaurok-urok sila Aprek Mandi Uya Maki Kayong may gabi kay Ramon Kagilila Taton Maninoy Rimo kay Maninoy Clarita Katampipi kay Tutor Clark Tampipi tanan sang Gardenville Subdivision Barangay Tangob Tima Kontimay Villarta Kuya Maki Kayong kakay Olivia Hulagting ara siya Cherry Kagronoy Duario and Kids sa kay Ersan Unosnam Cherry Kagnonoy Duario and Kids sa maamay gabigid Pamilya Torres sa Paranaque kag Valladolid ginatamiron ni Alexis Torre sa nga UK ga paurok-urok gid no sa kay Madam Dainadinyola Martinez sa Tourism Office sa Valladolid ga monitor gid sa ato no salamat gid dira sa imo sini nga pagpaurok-urok pamati ali sa report ni Action Kwan Eden balikan sa dugay si Action Roger Gutim naka-standby pa sa line number 3 Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! ali si Action Roger Gutim line number 3 sa report Jeremy nga please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga ka-aksyon sa mga balita Action Eric, diri man sa norte man sa probinsya sa Negros Occidental. Sa gailapin Action Eric, malang eleksyon na nagpatigayon kay na sa pagpang-checker ang checking ini kag marking na sang mga official ballot kaya nagalabot kay diri sa may syudad sa Cadiz may ara nga 148 ka boxes sang official ballot kay hindi na parte ni sermon sa 148 ka mga presento sa bilog nga 22 saran ka mga kabaranggayan na diin na preparasyon ini para na sa gamiton ni para na sa Lunes sa May 9, 2022 national kag local election
Di kay naupod sa kay Attorney Juna Cabanilla ang among City Community Officer sa Sunod sa Cadiz, Subugman City Treasurer Officer nga mo si Ma'am Cristina Puentes mo ang ila sini nga gipatigayon ini pod ang mga katapo sang electoral board nga mga teachers nga serve sa sini nga eleksyon. Di kay na wala man sa may nakita nga mga discrepancy kay man ang ila dito ginatanaw ilang may-ari ni siya nga natapik nga mga information niya blako na ano arang sa sulod sa level nga ginatapik pero may ginabuksan pag sila to sa sulod sang box nga daw window nga pagkatapos dira kung bala tali ang ara nga information sa gibutang nila nga label kag subugman ang dira sa sinang ginabuksan nila nga window sang ini nga official ballot. So ang ila ginasiguro gati wala sang may ara bala nga nasala action Eric Khalid sa pag-deliver sa kini mga official ballot kabasi kon para iya sa ibang nga lugar kag hindi para sa syudad sa Cadiz. So far kaya na tayo isa-isa gid kag kada teacher nga nag-serve sa isa ka presinct amo ang witness kag subugman naga-picture, naga-video kag naga-perma dito as approved ina nga cleared ang ina nga isa ka box sang official ballot sa 148 ini ka boxes. That is why nga daw napunan gid aksidere walin sa nag-umpisa alas 9 kaina sa aga. Ang distribution sa sa kay Attorney Cabaluna kag kay Ma'am Tina Puentes nga sa Biyernes no iga turnover gini officially sa mga teacher para nga dito na iga plastar sa mga voting center o presento nga sa riin paghiwatan sang butasyon sa sining Lunes kag ang mondering vote counting machine sa sa kay Attorney Juna Cabanilla, Community Officer, may ara nga testing and sealing sa palabuton man nga Sabado, Pizza 7, ang pag-testing kag silyo sa sining mga vote counting machine nga 148 man kabilog. Pero daw may tatlong reserva action direct para nga kumayara gid man may defecto. So ina ato na witisan sa palabuton nga Biyernes kag Sabado sa distribution kag pagplastar ng vote counting machine sa tagsa ka mga porsyento. Sa atong sini nga mga police report gin pasakaran sa kaso sa siyudad sa Cadiz kay na sa fiscals ang isa nga nadakpan sa Nerek sa siring bypass operation nga gipatigayon kahapon sa mga katapo sa Station Drug Information Unit ni si Gilbert Mercado 27 o 37 anyos kag residente sang Villa Cristina 2 Barangay Zone 1 Ciudad sa Cadiz sa riin ini siya gin-operate kahapon mga pasado alas 5 takna kag pasado alas 5 takna sa hapon kag nakuhaan sa pisutunan ka sa Cebu. Ang kaso nga gipasaka kay ina mga alas 2 takna sa mga hapon ang kaso sa Section 5 nga pagbaliga kag Section 11 sa possession sa illegal drugs kag ini siya karon na padayon naman nga detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kay T. Nobel recommended man ang iya sini nga kaso. Sa siyudad sang Sagay naman may ara wanted person nga nakop Sanday Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe kag ini siya ang wanted person nga ini ang nagapangatubang sang kaso sa paghupot sang armas lutang nga sa diin suno pa sa report ini siya ang wala sang piyansa nga ginarekomendar. Now ang balita nga ang operasyon ginpatigayon sang mga katapo sang kapulisan sang mga oras ni siya karon gid ning adlaw aksyonere kag ang gidakop diri ginkilala diri kay Orly Torbila y Hernando alias Pahing
Ini siya ang 33 anyos ng edad kag residente sa Purok Valencia, Purok Valencia Ku sa Barangay Pandanon, Banwasang Murcia. Isuro sa report, ginapalit mismo na Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, porma ng iba ng mga friendly units sa 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Kaginaresto ni siya by virtue of warrant para sa Division sa Anti-Civil 60, kaginlagdaan ni Honorable Judge Reginald Puntevilla, Executive Judge sa mga korte. Ini siya sa violation sa Republic Act 10591 ang kaso nga ini kay suro pa sa blatter entry Hulyo 9 tuig 2020 ang sila nga warrant para sa papanaog sa korte with no bail recommended. So I don't know nga wala sa recommended nga bill nga 10591 usually ini siya pag-upos sa armas is ini siya ang available man kumasi wala kung may exclusive ini nga dala. So ini ang nga persona disinado karon sa bansang Sagay City PNP Custodial Facility. Report aksiyonere kikan dari sa may syudad sang Cadiz kag syudad sang Sagay para sa Accident Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Miss Aksyon Roder Gutim di report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kailan kayo medyo lain na natumo ko di. Ito nagasaka di siya ko. Madali lang kayo papanaw kung kuha na yun. Salamat kay Aksyon Roger Gutib sa imo sa nga report Cadiz sa Escalante kag Sagay. May gabi dala kay Manong John Bernasolda. O kag kay Joy Cañado ga monitor gid sa aton. Kay Pari Lito kag kay Manang Bet Tagalog. Kabataan dira may gabi gid. Kay Inday Biya, bawa si Inday Biya kaya nag-abot na. Inday Biya, musta ka da? Why kita da? Okay na to, Inday Biya, ang imo. Kay gina-workout ko to kapos barangay, no? Sa kay Jimmy, Gina, kag Toto, sa barangay Estepania, Pamilya Cordoba, ka-monitor gid sa aton. Si paring Alan Navales, bawa hidla mo kay paring Alan Navales ba? Kay Bandoy Banduo sa Kabangkalan, tamiya ko gid ni Boyet, Ristar. Sa loob ng report ni Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Arlo Ticar, line number 1 sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please kami. Aksyon Eric, may gabi sa tanan nga tagpalamatay sa palatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Yari ang mga report ni madulong naton subong nga gabi. Aksyon Eric sa aton sining nga pagpangalagad. Bilang follow-up report ini Aksyon Eric may angot sa tong isa personal ka Aksyon Eric nga nadakpan nga nagpangawas sang kable o kung cable wire sang yakap PLDT diin suno sa report yung na palayag sa aton sa mga katapos ang Talisay City Police Station Action Eric nga ang suspect nga ira sini nga nadakpan ang natigayon na nga gin-inquest ini sa may Provincial Prosecutor's Office sa tong pinalikdan nga Lunes nga adlaw. Now ang nasambit nga suspect Action Eric ang natigayon ini nga nadakpan sa mga katapos ang alert team kag sang Barangay Tanod dira sa siyudad sang Talisay din inisya nadakpan nga nagapangawas sang cable wire nga iya sang PLDT mga takna alas 4:30 sa ngaga nga kon sa din inisya ang nagkuha sang nasambit nga mga cable wire dira sa may corner Mabini Rizal Street Barangay Zone 9 siyudad sang Talisay. Daw ang nasambit nga suspect Action Eric ang may upos ini nga pumuluyo sang Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod, nga sa karon padayon naman ang pagpangita sang mga kapulisan bangod
sang natabo ang pagdakop sa sining mga sospitsado o kung sa sining sospitsado ang ining pumuluyo sang barangay Mandalagan nga isa sa mga suspect ang nakapalagyo ini kag madasig nga nagpanago gikan sa mga kapulisan. Now ang suspect nga nadakpan action Eric nga sa karon yara sa gihapon sa may custodial facility sang Talisay City Philippine National Police gintilala sa kay Jumari Tabahunda Mahinay 27 anyos ang edad, may live-in partner kag pumuloy ini sang San Juan Street Barangay 2 siyudad sang Bacolod. Ang nasambit nga suspect ang nakuhaan ini o kon akto ini nga nadakpan sa mga kapulisan nga tinagapang utod gid sang cable wire nga iya sang PLDT nga naka-attach pa ini sa electrical post diin. Ang nasambit nga persona natigayon gid ginakuhaan sang mga masunod nga mga items sa mga kapulisan. Now ang na-recover sa iya amo ang duha ka metro sang cable wire nga iya sang PLDT, 3 ka mga hacksaw action erect, isa ka screwdriver, isa ka kitchen knife nga nagalaba ini sa napulo ka pulgada kag iban pagid nga mga ginagamit nila sa pagpangawat o kung pag-utod sang kuryente nga iya sang PLDT. Ang utod sang nasambit nga suspect action erect nga pumuluyo sang barangay Mandalagan ginkilala ini sa kay a certain butod nga kung sa diin tob-tob sa karon padayon nga ginapangita sa mga katapo sang Talisay City Philippine National Police agod nga mabutang man ini sa karsel kag mapasakaan sang kaso nga pagpangawat sang mga kapulisan. Sa pihak nga bahin action erect bilang follow-up report man ini may angot sa exact buyback operation nga ginpatigayon sa Talisay City Philippine National Police sa itong nagligad iya nga adlaw o kung nagligad nga Lunes ang suspect na dakpan ay mga takna na size 42 sang nagligad nga daw dira sa may Burgos Street Purok Santaan Barangay 6 siyudad sang Talisay. Then inisya ang inquest naman sa may Provincial Prosecutor's Office para sa pagpasaka kaso formal nga pagdula sa Republic Act 9165 o kung Dangerous Drug Act of 2002. Ang suspect sini action erect kilala nga mo si Ruel Samura Pilisario, isa ka fish vendor kag nagapangidaron ini sa 45 anyos sa edad ni asawa kag pumuluyo sang Purok Malunsi Barangay Zone 15 siyudad sang Talisay. Ini siya action erect ang natigayon man nga nadakpan sa mga katapo sang Special Drug Enforcement Team kag sang Intelligence Division sang Talisay City Police Station. Dinaagi naman sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan diin nakuha sa nasambit nga suspect action erect amo iya ang ginaduha-duhaan nga shabu nga nagabugat ini sa 1 ka gramo kag may yara ini standard drug price nga 6,800 pesos. Ang nasambit nga suspect sa karon action erect na detain naman sa gihapon dira sa may custodial facility sang Talisay City Police Station kag magapangatubang ini sang kaso sa pagbelar sang Section 5 and 11 sang Republic Act 9165 nga amo ang Dangerous Drug Act of 2002. Report na gikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kit Action Arlotica sa report. Sa nawat report gikan sa 5th District. Report naman live gikan kay Action na BG Apasible. Mga natipon niya sila nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Action na BJ Apasible sa report. Action BJ, may gabi, please come in. Action Eric na kuha sang Himamaylan City PNP ang ikauna nga pwesto no nangin first placer ini sila sa ginpatigayon nga unit performance evaluation rating
sa idalom ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, siya ang OIC sang Himamaylan City Police Station. Action Eric ginpatigayon ang ini nga awarding sadtong tinalikdan nga Lunes nga adlaw, May 2, 2022 sa Nokpo, no, sa Negros Occidental Police Provincial Office 6. Action Eric ginkalipay man ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson ang ining nakuha sang police station sa iya nga syudad nga nangin top 1 sa nasambit iya nga award. Nagtambong man sa nasambit nga awarding sanday Police Colonel Leo Pamitan, Sinokpo Acting Provincial Director Engineer Emalyn C. Apasible, President, Philippine Institute of Chemical Engineers, Negros Occidental, Guest of Honor and Speaker in the giving of awards. Ayara man si Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo, DPDA, Police Colonel Nazer Canha, kag Police Colonel Paul Jerome Puentes Pina, ang Chief Provincial Forensic Unit. Action Eric, amo ni ang nabaton nga award sang Himamaylan City Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan. Report nagikan sa syudad sang Himamaylan para sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action BJ Apasible. May gabi nila kay Madam Ems Abuso. Bo si Madam Ems Abuso ka paurok-urok pa ho. Salamat kid Madam. Maman kay Martin Aliling, ara pa siya. Magabalik ang inyo sa Liga Patutunan. Balik naton sa Liga Pagpahalagan. Balik mga report sa ato sa Liga Patrol 2. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan, guys. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may nalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labing importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik dire sa tuning sining papalagat ng abidira kay Ricky Soriano sa may Georgina Subdivision sa barangay Mandaraga naman kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Mga pulaw-pulaw pa sa balikata ito sa nga patrol to sa nga final report. Una sa inyo sining palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Eden Abuso sa balika report. Action Eden, please come back. Action na critical ang kondisyon sa isa ka lalaki matapos nagbunggo sa mixer truck sa New Gabi sa tuwang sa New Government Center. Ganyan nga pagpapasigan sa kapulisan. Ang biktima ginilala kay James Hernando, residente sa Barangay Mandalagan, sa ang driver sa truck. Amo naman si Mayo Hiliana. Hiliana padulong sa Sol na bayan, samtang padulong norte naman ang direksyon ni Hernando. Pero kay Hiliana, naglapaw siya James Hernando kag nagibutan ng inis sa naglagpok ni sa wala nga bahin sa iya sinigagi naman ay mataka. Sa karon na pag-investigasyon sa kapulisan. Ang action ni Action Depo at sa pagkatawag action sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kay Patrol 2. May kabidara kay Sir Ramon Lopez. Kakay Tokayo Eric. Si Maverick. Tokayo ko Eric Santos. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila ng Action Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Magata ko piniti para balik ini buwas Webes. Aton sila nga mga patrol unit reporters in action nga napalakan ko kami sa Action BJ Apasible. Arlo Tica, Roger Gutib, Nelson Pateño, Action Ready Damoso, back-to-back, Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasom, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talong sila sang bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kanal sa Station Manager Action na Magbanwa Production, Chief News Director Rex Cantong, Chief Technician Action Noel Peñalan, ang yung lagad ang Kurman Action Right Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano, Rexering Adios Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog o kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon, sa Bacolod,
Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Minsan lang